Ginakusaran ni Senate President Alan Peter Cayetano ang mga senador halin sa minority bloc nga padayon sa mga iningay gina sa publiko ang plano nila nga kodita agud madula ang pagsalig sa publiko sa mga nagabugos sa Senate Majority Bloc. Sa ginpatigan nga live stream ni Cayetano sa iya Facebook account, iyagin pahayag dako ang kumpiyansa sa minorya bangod mayara sa iya sa nagabulig sa ila halin sa ehekutibo. Nagapati man ang Senate President nga isa man sa rason sa ginaplanong nga kodita amo ang balabagan ng ginaduso ni Senador Dante Marcoleta nga online voting o kung teleconferencing sa sesyon sang Senado. Pahayag pa niya tuyo man sa mga ining nga kuwao ng mayorya agud sila ang liwat nga magauyat sa sang nanoy tuhay nga mga committee. Naghatag man ini sang komento sa nangin pahayag ni Senador Erwin Tulfo nga wala gid sang napasahan kag ginisuryahan nga bill sa idalom sa iya nga liderato. Patag ni Cayetano dako nga epekto sa madugay nga proseso o kon pag-istoryahanay amo ang wala pag-upod sa minorya sa mga committee bilang miyembro kasunod sa nangin pagbag-o sa Senado. Isang strategy po ngayon ng 11, kaya napansin niyo po every weekend sila ang gumagawa ng sinasabi nila, may babaliktad, may sasama na sa kanila, may nag-iisip. So bakit sila maingay about it? One is to try to create distrust among the 13. Secondly is to create pressure. And number 3, bakit nila pinipredict? May huhulihin dyan, may arestuhin, ganyan. Okay. Because may mga kakampi sila sa kabinete. That's very clear, no? So my point is this, no? One of their intent is to not allow the electronic or teleconferencing or any kind of online voting para pag sila majority sa floor, aagawin nila yung mga committee.